Preparado na ang Iloilo City para sa posibleng nga mangin epekto sang habagat nga ginpabaskog sang duha ka bagyo sa pungsod. Sa diin ginpangunahan ni Iloilo City Mayor Raiza Treñas ang pagsinapol sang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Council. Sa pagsinapol ginaprubahan sang alkalde ang pagpatigayon sang preemptive evacuation sa mga high-risk nga barangay. Bukas naman ang 20 ka mga evacuation center sa bilog nga distrito sa Iloilo City kag gin-activate man ang community kitchen sa diin maghahatag sang libre nga pagkaon sa mga evacuees. Naka-standby naman ang katapos sang City Health Office para sa mga medical assistance kag ang talatapan sang City Engineering's Office kag City Environment and Natural Resources Office nga maglimpyo sang dalon para sa mga posible puno nga magkalatumba. Yara naman ang kapulisan nga magpatigayon sang rekurida agud ipalaptang ang risko nga dalas sang baha. I have approved for the preemptive evacuation sa 72 ka mga high-risk barangay sang syudad kag sang mga residente naton sa coastal and low-lying areas. Magalibot ang aton BFP kag ang aton mga pulis para mag-announce sa pag-inyo nga pag-evacuate. Ina-expect naton ang mabaskog kag makusog nga ulan kag pagbaha karon nga hapon kag sa gabi. Ginalikuan naton ang peligro sang baha sa aton mga residente, mga responders. Ilabi ang halit sini sa aton kagamitan kag ikaayong lawas. Maghalong ang tanan kag maging alerto. Mga ka-K5, ginpaidalom na sa red alert status ang Iloilo City kasnod sang pagbaha kag pag-ulan diri sa Iloilo City nadala sang epekto sang habagat. Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, the sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.